Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi bugos nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Abril 24, 2020. Makitan kita live sa amon official Facebook page kag YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagiman sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyo tag balita, Aksyon and Defensor. Kakaron para sa aton mga headliners, una sa balita lokal. Anong pilason kalakip ang duwa ka tropa militar sa enkwentro sa syudad sang Victorias. Exit planning team gintukod sang syudad sang Bacolod para sa programa batok sa COVID-19. Sa mga nagapaunang nga balita national, enhanced community quarantine ginextend sa NCR kag mga ginakabig nga high-risk areas. Otoridad, target nga makaproseso sa 200 ka parole kag executive clemency application kada semana tungod sa COVID-19 crisis. Kag sa atong balita international, US malapit 50,000 na ang record nga patay bangod sa COVID-19. Sa atong balita sports, Bacolod coach nakakita na sang ibulos nga mga players sa ikaapat nga season sang MPBL. Kag sa atong balita entertainment, pila ka Pinoy celebrities nagakabalakan na para sa ila pangabuyan bangod sa extended enhanced community quarantine. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalya sa ngaton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga,
mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:12. Kagaron sa detalya sa aton mga nagapauna nga balita lokal. Dua pilason sa bahin sang tropa militar sa enkwentro nga naglawig sang 30 minutos sa sitio Sibaca, Barangay 11, Gawahon sa syudad sang Victorias, las 8:30 kay nasang aga sa tunga sang 79th Infantry Battalion kag ginapatihan New People's Army kun NPA. Sunod kay 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte ay nagkalapilasan ginkilala sa ilan day Corporal Rami Shafe kag Corporal Louis Maghanoy. Yara naman sa maayong nga kondisyon ang duwa nga nakaangkon sang dapli sa kilid kag igo sa tiil. Dugang pa ni Pasaporte, antes pang enkwentro, nagkabaton sang report ang tropa angot sa presensya sang rebelde nga grupo rason nga ilaging kadtuan kag naaktuhan ang mga ginapatihan NPA. Ginlagas ang tropa rason nga may bayluhan ay isang lupok nga natabo. Sa inisyal nga impormasyon nga nakuha ni Pasaporte, mayara sang 4 ka napilasan sa bahin sang rebelde matapos nakitaan nga may ginaalalayan sila nga mga upod samtang nagapalagyo. Samtang na-recover sa militar ang duha ka bilog nga improvised explosive device, 2 ka blasting cups, 1 ka bandolier nga mayara sa 5 ka bilog nga magazine sang AK-47 nga kargado sang bala, 1 ka bandolier nga may 2 ka magazine sang M16 nga kargado man sang bala, mga personal nga gamit kag subversibo nga mga dokumento. So habang withdraw, ilagas ang tropa, nag-pursue operation ng tropa. So while on the course, pursue operation nila, siyempre nag-start 8:30, no? So nabato naman report na may nag-wounded mga around 10:30. So initial namin ito sa aga, wala to casualty, no? So may na samaran to sa tropa, pero stable na sila sa buong, no? Ang kabahin sa pagpahayag ni 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte. Sa iba nga balita lokal, nagtukod sa exit planning team ang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod nga amo ang gintugyanan sa pagdihon sa nagakaigo nga mga programa angot sa problema nga gindulot sa COVID-19. Paagi sa recorded video ni Mayor Evilio Leonardia nga ginpagwa sa Public Information Office ug PIO, giningadlan sang alkalde si Councilor Archie Baribar bilang tagpamuno sang among grupo kaupod kay Executive Assistant George Zolueta. Sunod kay Leonardia, ang mga team ang gintugyanan sa ngitaldapan para sa paghimo sang pagtuon, evaluation kag recommendation pagkatapos sang Abril 30 nga enhanced community quarantine. Dugang pa sang alkalde, madamo nga mga aspeto ang ginakonsiderar sang syudad para sa pagdihon sang ilang mga masunod nga aksyon kag ini ang nagalakip sa isyu sa negosyo, budget, legal kag madamo nga iban pa apang mas ginatagan sinisang pagtamod amo ang isyu sang ikaayong lawas. Ginklaro man sang alkalde nga anuman nga rekomendasyon sang exit planning team ang natalana nga pagtalakayon sa meeting nga patigayonon sang italtapan upod sa kongresista kag konseho sang syudad para sa nagakaigo nga desisyon. Mga kabayanan, gusto ko magpahibalo sa inyo nga may ara kita na krear nga exit planning team. Inigi na panguluhan ni Councilor Archie Baribar na asistihan sa aton Executive Assistant George Zolueta. Kag may mga membro ini. Ang ini may assignment sa pag-evaluate, study, and make recommendations kung anong himuon naton matapos ang aton nga ECQ
sa April 30. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Ginkumpirmar ni Bacolod City DILG Head Maria Joy Maridat Madayag nga madamo nga mga residente sang syudad ang nagpalambot sa ila reklamo sa itatatapan angot sa distribusyon sa bulig pinansyal gikan sa gobyerno nasyonal ukon ginatawag nga Social Amelioration Program. Suno kay Madayag, kalamanan sa mga ini ang nagareklamo nga wala manakip sa listahan sa mga benepisyaryo apisar sa ila estado sang pangabuhi. Dugang pa ni Madayag, may pila na ka mga concern ang ila tigayon nga napalambot sa tatapan sang DSSD para sa nagakaigo nga pag-akto. Nag-aapilar man ini sa iban pa nga luyag magreklamo nga kung mahimo magpadala sang formal nga komunikasyon sa itatapan para sa komprehensibo nga detalye sa baylo nga magpanawag sa telepono kag mag-post sa social media. Gina-refer namon sa DSWD, DSSD. Sa kapitan niya, ano natin ang SOP natin, pasabto lang sila especially kung may written complaint. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City DILG Head Maria Joy Maridat Madayag. Sa iba niya balita lokal, ginpasalamatan ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Aksyon si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri sa pagdonar sang 1,000 ka mga units sang Coronavirus Disease 2019 ug COVID-19 Rapid Test Kits. Si Aksyon amo ang nagpanguna sa turnover ceremony sa Negros Occidental Multipurpose Activity Center samtang nagpresentar naman kay Zubiri si Sugar Regulatory Administration Board Member Dino Yulo. Suno kay Aksyon, dako ang mabulig sini sa pagpadasig sa pagkuha sang specimen agud nga may baluan kung infected sang COVID-19 ang isa ka persona. Pila ka adlaw matapos nga mag-ayo sa COVID-19, nagdonar man si Zubiri sang kapin na 6,000 ka mga antibody diagnostic kits sa nagkalain-lain nga mga hospital sa Mindanao agud nga makabulig sa mass testing program sang gobyerno. Sa dugang pangabalita lokal, naglambot sa 905,000 pesos cash ang natipon sa mga sobra 600 ka mga kapulisan sa idalom sa Bacolod City Police Office para sa Bayanihan Fund Challenge batok sa COVID-19. Suno kay Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang spokesperson sa Bacolod PNP sa pagpanguna ni BCPO Director Colonel Henry Biñas, natipon nila ang nasambit niya kandidat na gikan sa sweldo sa mga personal sa napulo ka mga police station sa Bacolod kag iban pa nga units. Ini ang kabahin man sa programa sang Philippine National Police agud nga maghatag sang bulig sa gobyerno. Sa nabaluan nga ang Police Station 1 ang nakatipon sang 68,000 pesos. Ang Station 2 mayara naman sa natipon niya 66,000 pesos. Ang Police Station 3 nakatipon sang 75,000 pesos. Ang Station 4 nakatipon man sang 78,000 pesos. Ang Station 5 nakatipon sang 50,000 pesos. Ang Station 6 nakatipon sang 51,000 pesos. Ang Station 7 nakatipon naman sang 35,000 pesos. Ang Station 8 nakatipon sang 46,000 pesos. Ang Station 9 nakatipon sang 33,000 pesos. Kag ang sa Police Station 10 nakatipon naman sang 35,000 pesos. Sunod kay Pico, ila naging pa dala ang kwarta sa Police Regional Office 6 nga mo naman ang mag-forward sa Camp Crame para ihatag sa gobyerno. Dugang pa ni Pico nga kung magsigi-sigi pa ang COVID-19, mahimo nga makahatag sila liwat sa bulig sa gobyerno. Sa katapusan nga balita lokal, ginpahamtang ni Barangay Banago Kapitan Ricky Mijares ang panagtaganay sa ayuda sa mga Social Amelioration Program beneficiaries sa simbahan nga nahamtang sa ila barangay. Suno kay Mijares, luyag niya nga magpasalamat ang pumuluyo sa bulig nga ila mabaton kag pensaron kuno ang dapat nga baklon sa 6,000 pesos nga ila mabaton. Suno kay Mijares, 4 ka sunod-sunod nga adlaw ang tagtaganay sang ayuda sa mga pumuluyo bangod ilagin per batch ang 5,260 ka mga beneficiaries. Palayag pa ni Mijares karon nga adlaw, ikaduwa na ini nila nga paghatagay kag 1,500 lamang ang ilang ginsugat. Sa Mijares, paghatagan naman sa barangay ang masobra 1,000 ka mga persona nga wala nadala sa listahan nga magkabaton sang 6,000 pesos. Ginapanumduman ni Mijares ang pumuluyo nga gamiton sa husto ang bulig nga nabaton bangod kun mayara sa madakpan nga ginkapital sa panahor, kuhaon ang kwarta kag kakason sa listahan para sa Mayo nga panagtaganay. Una sa balita, una sa aksyon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:21. Detalye sa ngaton mga nagapangunang nga balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:24. Kagaron sa detalya sa ngaton mga nagapangunang nga balita nasyonal. Update kita anay sa pinaka-latest nga kasuman sang COVID-19 sa Pilipinas. Naglambot na sa 7,192 ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Base ini sa record yagit pagwas ng Department of Health, napisahan na Abril 24, sa diin nadugangan sang 211 ang panibag-o sa nagpositibo sa COVID-19. Na-record ang 40 ka mga recoveries sa masakit kag sa karon naglambot naman sa 762 ang kabilugan nga recovery sa Pilipinas. Nadugangan naman sang 15 ang na-record nga napatay kag sa kabilugan may yara na sang 477.
Ginpalawig ni Presidente Rodrigo Duterte ang enhanced community quarantine agud nga mapunggan ang paglaptas ng COVID-19 sa Metro Manila, Central Luzon, kag Calabarzon tubtob Mayo 15. Ang desisyon sang presidente ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque sa televised briefing. Ginbato naman ni Presidente Duterte ang rekomendasyon sa Interagency Task Force against COVID-19 nga palawigon tubtob Mayo 15 ang ECQ sa mga ginakabig high-risk areas kaangay sang Pangasinan, Benguet, Mindoro Island, Albay kag Catanduanes. Ang ECQ extension maga-epekto man sa Antique, Iloilo, Cebu kag Cebu City, Aklan kag Capiz sa Visayas, samtang sa Mindanao ipatuman sa Davao del Norte, Davao City kag Davao de Oro. Sa iba nga balita national, nagpromisa ang Department of Trade and Industry nga maghahatag sang incentives para sa mga negosyo nga magabukas sa mga probinsya gud suportahan ang balik probinsya nga programa sang gobyerno para sa pagtingwa nga mapahagan-hagan ang kagutok sa Metro Manila. Suno kay Trade Secretary Ramon Lopez, madamo nga Pinoy ang maganyat nga magpauli sa probinsya kung ang oportunidad sang trabaho madamo. Si Senator Bongo ang nagduso sa balik probinsya nga programa bilang solusyon sa problema nga kagutok sa Metro Manila sa piyak sang enhanced community quarantine nga ginapatuman bangod sa COVID-19 pandemic. Ginpahayag pa ni Lopez nga ang incentives mas mataas para sa magbalik sa ilatag sa kaprobinsya kung ikumparar ang mga yara sa Metro Manila. Suportado man ni Presidente Rodrigo Duterte ang balik probinsya nga programa kay ginpahayag nga ini ang magabukas ng panibag-o nga paglaom sa mga Pinoy nga magtrabaho na lamang sa ilatag sa kaprobinsya kag hindi na magproblema nga mapalayo sa pamilya. Sa katapusan nga balita, national target sa otoridad nga maproseso ang 200 ka mga parole kag executive clemency application sa sulod sang isa ka semana para sa pagtingwa sa gobyerno nga ma-decongest ang mga jail facilities sa Pilipinas tungod sa COVID-19 crisis. Suno kay Department of Justice Undersecretary Mark Perete, ginapaabot nga madamo nga persons deprived of liberty kon PDLs ang malakip sa simplified nga proseso sang parole and executive clemency. Dugang pa ni Perete nga ang Board of Pardons and Parole ang ginmanduan nga dublihon ang ila caseload para sa pagpadasig sa proseso sa mga aplikasyon. Madamo man nga requirement ang ginkakas sa diin ang mga parolees kag pardonees ang wala na gina-require nga mag-report sa parole and probation officers sa panahon sang state of national emergency. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:28, detalye sa aton balita international, sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Good morning! Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo
prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Kagaron sa detalye sa aton balita international, malapit 50,000 na ang napatay bangod sa COVID-19 sa Estados Unidos matapos na record ang 3,176 ka napatay base sa tali sa Johns Hopkins University. Ang kadamuon sa napatay na record sa sulod sang 24 oras nga mayara na sa kabilugan nga 49,759. Ang US mayara sa na-record nga 866,646 ka kumpirmado nga kaso sa COVID-19 matapos nadugangan sang 26,971 sa nagliligid nga adlaw. Bangod sa kakulang sa testing, ang actual numbers ng infected ang mahimo mas nagsaka pa. Nagligad nga si Mana ang US naka-record sang duha ka magkasunod nga high death tolls nga mayara sang 4,592 sang Huwebes kag 3,856 sang Biyernes. Kag sa atong balita sports, nakakita na sa bagong nga humalampang si Bacolod Master Sardines head coach Vika Icasiano agud ibulo sa 4th season sa Maharlika Pilipinas Basketball League. Naghalin sa grupo bangod sa pilaman karason amo sanday Ben Adamos, Edgar Charcos, Yankee Harona kag Ralph Tansinko. Naman ang naghatag alagyan para sa pagperma sa kontrata nanday JK Casino, Cyrus Tabi, Jeff Comia kag Jason Strait. Wala naman gin detalye kung ano ang mga kondisyon nga ginkasugtan sa mga bag-o nga miyembro. Kag sa atong balita entertainment, pareho sang ordinaryo nga Pinoy, nagakabala ka naman ang pila ka mga celebrities sa ila pangabuhian sa panahon subong nga gin-extend ang enhanced community quarantine. Ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga magalawig tubtub Mayo 15 ang ECQ sa Metro Manila kag iban pa nga probinsya sa Luzon. Bangod sini mas madamo nga Pinoy ang nagakabala na para sa ila palangabuhian, ilabi na ang mga wala na sang galastuhon para sa ila pamilya matapos nga nadulaan sang trabaho dulot sang ECQ. Ginako sa mag-asawa nga Juancho Trevino kag Joyce Apring nga isa ka hangkat ang health crisis nga ginapangatubang subong sa Pilipinas bangod na untat ang trabaho sa karon sa entertainment industry. Ginakabalaka man sa mag-asawa nga artista kundi ina nila kuwaon ang ilang mga finances subong man ang safety sang ila himata nga malayo sa karon sa ila bangod man sa quarantine measures nga ginapatuman. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:34. Kag inyo gin pamatian na kabugusan nga detalye sa ngaton man nga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Abril 24, tuig 2020. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!